Kag sa mga numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. 14 ka mga eskwelahan sa syudad sang Bago nag-cancel sang face-to-face classes bangod sang asupre nga napanimuhuan gikan sa Bulkan Kanlaon. Suno kay Bago Schools Division Superintendent Neri Ann Alibuyog, tigaylo nga nangin modular na lamang ang mode of learning sa mga estudyante. Ang mga eskwelahan nga apektado sang baho sang asupre ang napahamtang sa Louisiana, Ilihan kag Maaw. Mga isaman kasimana nga napanimuhuan ang asupre pero kahapon pinakakusog nga baho sang ilang o kun na monitor rason nga nag-cancel sang face-to-face classes subong nga adlaw. Mahimo nga magaresumang face-to-face classes sa Huwebes suno kay Neri Ann Alibuyog. Kag sa report man sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, mga lugar nga nag-report sang sulfur odor amo ang pila ka barangay sa Banwa sa Lacasillana, Moises Padilla, Syudad sang Bago, Banwa sang Pontevedra kag La Carlota City. Pero ginsiling nanday La Carlota Mayor Rex Halanduon, kag Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo, kag Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso nga subong man nga adlaw wala na sila sa may na-monitor nga baho sang asupre. Suno kay PD RMO Head Irene Bel Plotenia, nag-request na sila sa DNR sang test agud to nga ma-monitor ang kadamuon sang presence sang sulfur dioxide sa hangin. Abisuhan naman ang yadtong mga apektado nga lugar nga magamit sang face mask. Labi na nga ang mga may ginabatsyag kaangay sa nga asthma. May mga naghihingi man sang face mask kaangay sa Lacasillana, labi na nga pila naman kaadlaw nga sila ang apektado sang baho sang asupre. Na-coordinate tapasubong with PHO ang ilang ang mga kinahanglan nga mga face mask. Nag-ano na ko kagapon, ma'am, with the city DRRMOs na as much as possible, i-remind ang aton nga mga pumuluyo, pati particularly ang mga bata ang mag-wear sa ilang ang mga face mask, miss, and then ma-continuously monitor lang gyapon sa activities ang kanlaon.